Okay, mga kabyanan, no? Welcome naman diri sa atong channel, Pirot Haranista, no? Diri, no? Diri naman kita na magadulong naman sa inyo sa pila ka mga bahanon sa pulong ng mga Ilonggo. Una-una na itong idulong sa inyo, ining nagatigulo ang dapat gid maghalong. Lukat ang pis sang pagtigog maanay amo man kasakit kung maghihilayo ay kung dumili lamang sang kapalaran ang mga katampis sang paghigog maanay kaya paipasapyan ang tugma lang buko daw hindi mahampan hinali lang nagatupa na daw tulog sa ulan umigwal na gani sa sunod sang dughan katulad sang baha katulad sang baha na hindi mapugan magdamong nagtuluan sa natawag na gugma paghigog mang padaso-daso sa bagkulang nakilala kay kung hindi lamang makahibalo magdala ang ibang gahilikog ang ibang gahilikog pag-abot sang problema kanugon gid lamang sang aton pagtinguhan sa handom nga malambot ang tuktok sang himaya apang kumang kalipay may kapid na kaghan magabungagid lamang magabungagid lamang sang masulog nga luha soltero dalaga dapat gid nga maghalong sang pagnobya-nobyo na hindi matarong kaysa likod ni kalipay si kasakit nagahukmong nagahulat lang sang timpo nagahulat lang sang timpo kung saan mo kasug-alawon kanugon gid lamang sang aton pagtinguhan sa handom nga malambot ang tuktok sang himaya
kun magpanggas ang kalipay kag mamuas ang kaghan mag-aanigid lamang mag-aanigid lamang sang masulog nga luha soltero dalaga dapat gid nga maghalong sang pagnobya-nobyo na hindi sing matarong kaysa likod ni kalipay si kasakit nagahuknong nagahulat lang sang timpo nagahulat lang sang timpo kung sano kasug alawon nagahulat lang sang timpo nagahulat lang sang timpo kung sano kasug alawon. Okay, amo ito. Una na ito nadulot sa inyo. Nagatigulo ang dapat gid maghalong. Yari pagid no, ang ginapagabay ng banon, nagatigulo hampak sang ugma. Sang gugma makatilingala isip nga mataring hinali galisan galit kong tumumpa sa mga pinuga nagasalimo ang nag-aalipasan ang hampak sang dugma daw dili matungkad diligid mapaliparan kung sinong magbatyag Ariyo timawa, galuhod nagahangad, idagapang kabuhi, kaharian marumpag. Kung may katumanan, ang galit sang gugma, dughan gakalipay punosing kasadyan magbadbad ang libog ukon mga problema kanan nga tinikon kay manaya-naya kapawa sa langit galumang makita kapaslawan ang galit magdagta katamis kalipay kasadya madula dulam nga kabuhi mapulak sa duta ang pagtulalay punosing kahulugan dughan nga nagbatyag ginaduyan-duyan tunog
Tunog sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugma, langin handurawan. Kagtulalay, puno sing kahulugan, dukhan nga nagbatyag, ginaduyan-duyan. Tunog sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugma, langin handurawan. Tunog sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugma, langin handurawan. Okay, no? Yato nga bano, no? Para gid sa aton nga mga pinalangga nga naga-support gid sa aton diri sa aton channel, no? Labi na gid sa mga dira sa Gua, no? Sa nagkalain-lain nga mga nasyon, labi na gid panguna sa kay Ma'am na Mary Ricabar nga yara sa Florida, ang subong man sa kay Ma'am Emilyn Pedregosa nga yara sa New York, upod sa iya upod nga si Ma'am Mafi Pedregosa ang daya. Labi na gid sa kay Ababyan Bubuitan, kag sa kay Ma'am Health Chances, no? Nga yara sa Hong Kong, labi na gid sa atong ihada, no? Si Ihada Jima Muneba, no? Gayara sa Singapore, no? Sa iyang mga kapamilyahan dira sa Barangay Kalayo, Kabatuan, no? Sa kandaya Ihado Dines, no? Maayong utulang sa inyo tanan. Pag hindi pa gid nga banon, special gid nga dulot naton sa aton pinalangga nga naga-support gid sa aton si Toto Edward Rivera nga yara sa Canada, no? Mayong utulang, no? Kung mayong gabi lang sa inyo tanan, no? Yari, no? Bukas na kita sang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan kung bala na nagakuan pa, no? May nagalantaw. May nagalantaw. Shout out sa 22 nga nagalantaw subong. Happy watching. Sa gusto mag-request kang magpa-shout out, comment lang. Shout out sa kay Rani Dims. Kay sa kay nung Nestor Plaza. Happy watching. Happy watching la. Shout out sa kay JR Magaro. Pag sa kay ng Mary Jane Sampilo, happy watching. Ambal na, good morning. Please, dera. Yung tatay pero at ma-request ako si Virgilio, God bless tatay. Automatic na naman cellphone sa ka-translate sa English, hindi na kabalo magbasa. Tagalog version ng ganyan request, no? Mayong ito idol pero tuloy pa-request ang ambahanon mo sa diin ang hostisya, hambal ni nung Nestor Plaza. Okay. Shout out sa kay Jovelyn Trujillo, habang na good afternoon tayo, shout out tayo pero sa Bailoses family kay Emmanuel Bailoses. Happy watching. Sa mga Bailoses pamilya, no? Mayong utulong sa inyo, no? Labi na sa kay Ma'am Cindy Bailoses, no? Yara sa PAN. Sa lugar niya sa New York, no? Mayong utulong. Kung mayong gabi lang sa inyo. Dali lang ay pangitaon ko ano yung gina-request, no? Na ginuntukan niya. Ang diin, ang hostisya, no? Pangitaon ko ano ito, no? Kasi pero masala-sala naman ako. Para nga pagka-pagsarot, diretso-diretso na lang, no? Wala, no? Ganda. Ganda lang ko ng
ang inyong mga pangabay na daw medyo hindi na naton lama paano. Sige lang to eh. Sige lang, ikaw wala na yung pangita. Kaya Yari na ano yung ginapangabay, no? Na ako, si Birinyo. Sa Tagalog na version. Ako si Virginyo, walang swerteng tao. Kawawa nga, ako ang sungit ng mundo. Umibig ng tapat sa mistisang sikat, una pa lang sulat. Kung ay lumagpas, may tuturaw ako isang probinsyano. May kalyo ang kuko pandanggo ang disco. Ngunit di niya alam ako rin may laman, taot nasasaktan. Marunong magdamdam, araruray sakit para mapupuni. Dibdib ko'y masakit, aking pinipiti. Ngunit di niya alam ako rin may laman, taot nasasaktan. Marunong magdamdam, ako si Virgenyo, walang swerteng tao. Kawawa nga, ako ang sungit ng mundo. Umibig ng tapat sa mistisang sikat, una pa lang sulat. Ako na'y lumagpas, may kuturaw ako isang probinsyano. May kalyo ang kuko pandanggo ang disco. Ngunit di niya alam ako rin may laman, taot nasasaktan. Marunong magdamdam. Okay, no? May pagkita itong ginapangabay, no? Dito ko sa isa ka natong kakopya. Sige lang rin, no? Kaya medyo na-misplace natin siguro, no? Sa sunod lang rin. Instead sa di ng hostisya, yari na lang. Ang bahala ng artikulo, gitbutang-butang. Mapait sa mata
sa kusang mga luha, kasing-kasing ko nagkabako. Kung hindi ikaw makita, oras ang kahapon na nun, ngangadlaw gahinunod na. Ako kapuaw, kag sa imo gakapalaka. Walay sapayan, bisan imo ako bayaan. Walay sala butang-butangan, tubhan ko imo ginpilasan. Mamupot sa nalang, sana lang sa panyong sida. Dito ni mo bukaron, sa pag-umong hinigugma. Walay sapayan, bisan nimo ako bayaan. Walay sala butang-butangan, bukan ko imo ginpilasan. Mamupot sa nalang, putsa na lang sa panyong sida. Kag dito ni mo bukaron, sa bago mo hinigugma. Dito ni mo bukaron, sa bag-o mong hinigugma. Okay, no? Kaya no, ang ginadulong natong sinyo, kayo ay iba, kita itong ginapangangita, no? Antes na makita na yung magpadayon, no? Dari naman na yung pila ka mga shoutout, ikan sa aton ng mga kultura, ay, dali lang, no? Mayong kabilang galit nila, no? Kagnada ko, pinagpapasalamat na to sa mga taga-barangay, taga-barangay Budyawi, Badyanga, no? Isang ilang pag-invite din sa atong kagabi, no? Madamo din salamat sa inyong pag-abiyabi din sa amon, no? Labi na gid ang mga senior citizen kag sa mga barangay council dira sa barangay Budyawi, maayong utulan sa inyo tanan. Good afternoon tayo pero at pa-request Biblia. Salamat naman ni Jovelyn Trujillo. Shoutout sa kay Hordan Chavez. At sa kay Subanong Bugoy, SB, happy watching. Okay na, wala naman. Shoutout sa 31 nga nagalantaw subong. Sa gusto mag-request ng magpa-shoutout, comment lang. Okay, no? Yari, ang ginapangabayan ng banon, nagtigulo ang Biblia, no? Meron na dumduman mo nila, no? Imayaon man nato na ang atong mahal nga may sa kabalaan. Yari, ang nagatigulo ang Biblia.
padulong nga balaan nga napagki sa kasulatan ginpalap na sa mga katauhan na magmuad ang katarungan ihantuki lamang sa memorya ang kaundan sa mga Biblia Biblia lang ang palaagyahan nga matultol ang kamaturan Diyos ang labing kahanan siya ang amay nga balaan tagtugas ang tanan isang ano mangarilihon Biblia gid ang kinahanglanon Biblia lang ang instrumento nga magtuy-tuy padulong kay Kristo Diyos ang labing kahanan siya ang amay nga balaan tagtugas ang tanan bisan ano mangarilihon Biblia
Okay, no? Yara na, no? Ang inyo maging pangabay. Ang bahalo, nabilit na kung sa inyo, no? Yari pa no? Kaya ginapangabay, din nito ng bahalo, nagatigulo. Sino ang dapat basulon? Akong napapil bilang ginikanan, katamis ka kahit na pasimpaladan, kapritso sang anak ginahinabunan, kag napabugal pa sa mga kaabyanan. Maayo man kaniyang paggusto-gusto, kay hindi ka bagyag tawag nga pigado. Kung mabuyo sa madamo nga bisyo, halos naton kadton mga aton nga sigo. Dapat gid nga tandon sa mga kabataan ang pagsakripisyo sa mga ginikanan. Kung nanong trahedya na pagkibatuan, lamang mapaagong mga kadungganan. Sinogi pala ang dapat basulun, unang mga anak nagbali na pasun. Ang sobrang kahigpit hindi man matarong, yara lang ang sabat, yara lang ang sabat sa kahugalingon. Hindi man mabasol ang mga ginikanan, sang pagpinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalangga na pagkit sa dughan, nasang kasing ginaduyan-duyan. Magkalikaw lamang sa mga pagsulay, unang mga anak bastante sa laygay. Mabugnaw nga pulong among magapubay, kagang pagpahangup sang iloy kag amay. Makalikaw lamang sa mga pagsulay, unang mga anak bastante sa laygay. Mapugnaw nga pulong among magapubay, kagang pagpahangup sa iloy kag amay.
Mabugnaw nga pulong among magakubay, kagang pagpahangop, kagang pagpahangop, sang iloy kag amay. Okay, no? Ayan, nadulong na itong sinyo ng ampahanon, no? Nagatigulo ng sino ang dapat masulong. Ang di na hostisya, kundi na ito. Antes na makita mo pa tayo na nangyari ang pilak mo shout out. Hindi ka naman sa aton ng mga kauturan. Request ko na si Jordan Chavez kang kampo ni Ladjo. Thank you, Gid. Amala. Shoutout sa kay Rolly G. Deperia. Happy watching. Sa may Galantaw Subong, sila sa may Bacolod A1 Barbershop. Oh. Happy watching na sa inyo. Happy watching lang sa inyo, no? Okay na. Ano? Okay, no? Yari, no? Kete, may ligong sila sa mga ambano na ito, no? Mga siyang una na ito ng mga ambano. Yari, ang nag-artikulo, kampo, nila Diyo. Higad sang sapa sa kampo ni Ladyo, may tuliting manok, naging maharado. Pinali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yan tuo. Sang apa, sinulat sang kumpul, binasa sang bulat, na mati ang bungol, testigo sang bugtot, sa pagkamatuod, naatig ang lukod, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinustos ang tingkaw, ang tarso nagpagay, mapot ang sungi, kinantahan lulay, ang tuktok kag piang, amo ang nagsabay. Kung ako madumduman, naugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko gapulurya ko. Dugangan pamandani, sang biras sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang tuson, asawa ko nga hapukon, anhong kay swerte naton. Gindam ko ta sa litsihan, mayara sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, ugmata sa rayahan, kung na kumadumduman, bugtot ko na ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod
Sunod sang pagpinitin siya sang bayaw ko nga pirot dughan ko kapurya ko dugangan pamandani sang biras ko masungi dughan ko kay daw magising pilit ko maantuson asawa kong nahapuon anhon kay swerte na ko. Okay, no? Kay kung sa mga kanta nga ito na sinang una, no? Diari pagit, no? Para pagit sa inyo. Ini ang bahanon na nagatinuno. Kanugon. Kanugon sang gugma kanugon kung tumagnubyang at dili madayon kung magsugata ay sa mga dalanon kisira bumugno magyuhon sa may nubyo ka galiyayaw pagbutigid kag sising o bala ang pinasulabi may nubyo ka galing ang mas pasa akong pag-ano mo abi pagpatay sa wala ka kadumdum sang isa kagabi nga nag-ulon ka pa sa buton ko nga ini ang mga kalipay daw aso magi ang mga kasakit among nagsali ang pagkabati ko sa isang kasilingan ngayara ka galit sa puder sang ibang lumibogang lulaki panom dumanagdiya sa kanton lawas ko nag-iwang malakat ka gali sa pila ka bulang bilinising sulat ang akong uluhan kung ako magmata kung na matamdang pasahong tuwanay kag disquis hipian bitin mo na balayad kung sulat na ko iuli kaya kung batunon basahon ko alay kag disquis gision walay kabilinggan babayeng putigon maayo ka imo kay may nagatigay sadlaw kagap ipirmi sa kalipay pero
Uyupon sang hangin nga hurupon nagkatukan dala ang pagmuy-muy pasalamatan ko ang pagsikway nimo kay wala sing sala ini nga dughan ko. Okay no? Niyara no? Mga ambanon, mga nagatigulo, kanugon, no? Dulot na kung sinyo, no? Antes na kita na padayon, yari naman na yung pinaka shoutout, bilang pangatapusan sa aton nga pansubong, no? Ang pal ni Rolly G. De Peria, request ako kang Tamasak. Tapos, also kay Stanley Losencio. Idol ng pirot request ko, mabugnaw ang talon, God bless. Okay na? Okay, no? Hindi nga mga ambano na bilang pagkatapusan nato na dulong sa inyo. Anay, no? Kahit daw buhay, ginatapos na kita sa oras, no? Yari, ang ambano na tamasak, no? Mabugnaw ang talon. Pulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan panwasang baruta kabayo na bukay ang ngalan si Tamasak Pailusang pariyo sa tuwanay ginatawag linurosang maluta sang timpo nga una hinigog matang naduta ginsakop sang malaking nasyon nga malubhan mata natong gintabunan sang maitom nga dagdag agod ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita ang banwas ang barutak sang timpo nga una sakop sang dumanggas bilang kabisira diri nagapuyo tasyo nga pamilya kabayo nga bukay ngalan si Tamasak sila ang tagiya kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan sang kapin sa duhat pagatos nga ilag inhektan nagalangon sa tubigon pag madalom nga lulang sa tanang nga kabayo ni Simon Protasio siya gid ang ginasaligan pinsakyan si Tamasak pakadto sa irong-irong sa gobernador Silio
sa kaugalingon. Ako't maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagbati sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sinsulat. Imolagon ng minurot na sa malutat. Nanging barutak nuebo apang ang kapaylo si tamasak nga kabayo. Diri kag natapos ini nga kasaysayan, istorya na maragtas utang na lulutan. Kabayo lang si tamasak apang nanging baganihan. Pag nanging tunoblion sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay, no? Mo ito ang istorya sang Barutak Nuevo, no? Siguro nagpangabay sa dito ka Barutak Nuevo ay. Yari pagid, no? Ang ginapangabay bilang pagkatapusan naton ang bahanon, nag-artikulo, mabugnaw ang talon. Kaga ginadulong man naton ini ang bahanon, no? Dira sa kay Ma'am Rimi Sentinales, no? Dira sa Barangay Patong-Patong. Sa mga Sentinales pamilya na, no? Yari ang tigulo, mabugnaw ang talon. Mabugnaw ang talon, oras kahaponan. Ang silak sang adlaw
direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, ang akong kinatari. Ako ang naglakat lang ko'y pangputanon. Kunang akong sulat, di mo nga nabato. Tugay na nga adlaw, ginhulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa ako. Ako ang naglakat, lang ko'y pangputanon. Unang akong sulat, di mo nga nabato. Dugay na nga adlaw, ginhulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya. Umabot sa ako. Okay no? Bisan ka tagol pa eh. Sige, bato. Okay na yan. Mo, tinalang kita na kutob, no? Sa atong channel, Pirot Haranista, no? Kaya wala na kita sang time. Tubtob naman sa masunod na Domingo. Diri sa atong channel, Pirot Haranista. Palihog pag-i-share sa iba, no? Para na magmurong-murong mga atong nga pa, no? Kaga mamurong-murong magawa ng blessing sa atong igong no? Okay na, madamog na salamat kag maayo og tulang sinyo tara-tara. Tugnaban sa liwat. Bye-bye.